Sa tunga sang kangawa nga dalasang NCOV, kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental nakalerto sa mga kriminal nga nagagamit sang face mask agud matago ang identity sa ila illegal nga operasyon. Yaring balita nga aton gintutungka. Kunang kadaman, nagakahangawa sa epekto dala sang 2019 NCOV ARD ang mga kriminal kag iligalista posible oportunidad ang pagkabig sa virus scare. Sunod sa kapulisan, bitaha sa mga may malain sang tuyong paggamit sang face mask agud matago ang ila identity. Bangod sini, naghatag na sang direktibang NOCPPO nga hugto ng monitoring ilabi na sa mga dalanon. Kahit gamitin nila, siya naman ay ma-identify din siya. Yung nga naka-helmet, minsan na-identify natin. No? Pasalig ni Baleros nga madamo sa gihapon sang pamaagi agud matumod ang mga kriminal. Isa na diri ang aktibong nga partisipasyon sa mga pumuluyo. The criminal perpetrate a crime and wearing face mask, but if the crime committed, then immediately the police arrest them through their yung suot nila, ma-identify natin. Naka-alertong kapulisan nga magbulig sikyar sa mga puerto ilabi na sa pagpatuman sang banning sa mga barko gikan sa mga pungsod nga apektado sang virus. Wala sa direktibang NOCPPO nga no mask no entry sa ilat talatapan. Sa baylo nga magkahangawa luyag sa kapulisan nga tutukan ang physical activities nga nagapabakod sang resistensya. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.